Duha ka mga suspek sa pagpatay sa solterito nga ginhal-id sa irigasyon sa Oton, Iloilo, nadakpan. Duha ka minor de edad nagtestigo sa krimen. Si Zen Kilantang nakatutok. Natigayon nga madakpan sa hot pursuit operation sang Oton Municipal Police Station ang duha ka mga suspek sa pagpatay sa 15 anyos nga si alias Third nga ginhal-id sa irigasyon sa Barangay Pulo Maestra Vita, Oton, Iloilo. Ginkilala ang duha ka mga suspek kay Jericho Wajong, 20 anyos, kag alias JP, 17 anyos, nga barkada man sang biktima. Gintudlo nanday alias Enzo kag alias Jeric, lunsay menor de edad ang duha matapos nga makit-an nila ang paghimo sang krimen. Nagtuad ang mga ini nga ginsumbag ni JP ang biktima kag ginpasundan ni Wajong sang buno sang makapila ka beses. Ginpahog pa sila nga hindi magpanugid. Ang biktima nga ini nag-upod sa ila inom. Tapos didto ang isa sa mga witness gin-utikan sang aton suspect nga patyon nila ang aton nga biktima. Paglagyo nila, nagbalik sila sa may relocation site kung diin sila nagaistar. Ag after sadto, nagkitanay sila sa mga suspect naton. Ginpahog sang suspect naton ang duha ka biktima nga indi manugid, kay kung manugid sila, ang tendency is sila naman sunod patyon. Dumot ang ginalantaw nga motibo sang pagpatay sa solterito. Ginsugo ni suspect si victim nga mabakal. Apang si victim, ginkuha niya ang kwarta, but then wala na siya nagbalik. Suno naman kay Wajong, wala ini sang kahilabtanan sa krimen. Gin-ako sini nga nagsumalangay sila sang November 1 sang gab-i, apang wala sila nakaupdanay. Isang motor pa lang gab-i, isugatanay mo lang kami, Tim. Kag isa pa, way mo kalain sa buot siya niya. Way mo lain na buot niya. Mayuhay na kami gid niya. Nahibaluan nga nakaagi na preso si Wajong bangod sa kaso nga frustrated homicide. Base sa autopsy results sang biktima, may walo ini ka igo sang pagkabuno. Apat sa liog, duha sa kilid sang nawala nga dughan, kag tag-isa sa tiyan kag kamot. Wala na na-recover sang awtoridad ang kutsilyo nga gingamit sa krimen. Kaso nga murder ang igapasaka sa duha ka suspetsado. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.